igatago ang wala sang limbo nga gugma ko ang imong nga katapahan. Malipayon nga gabi sa inyo mga kaaksyon. Kamusta kamo subong adlaw Domingo? Liwat naman kami maghahalad sang mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Ambahanon sang paghigugma, ambahanon. Nagikan sa amon tagsa ka mga tagipusoon, igahalad sa inyo tagsa ka mga panimalay, paagi sa harana. Harana sa DYEZ. Action. Ang harana sa DYEZ, Action Radio Bacolod, bugal nga ginadulong sa inyo ni Station Manager Mamnona Di Maala Magbanwa upod sa aton News Director and at the same time Production Chief Action Rex Cantong. Gani mga kaaksyon, abrihina ang inyo tagsa ka mga bintana. Abrihin naman ang inyo tagsa ka mga ganhaan, abi pasudla kami. Pamatii kami bangod amo na kamo paghahalaran sining harana. Harana sa DYEZ Action Radio Bacolod, pagkaupdan kita sang aton mga haranista. Damo kami, no? Subong nga gabi. Gani mga ka-action, updi kami, tubtub kami alas 9 sa gabi. Ini ang regular host sa Harana, Action Alvin Grab. Hindi na naton pagpadugayon pa. Harana sa DYEZ Action Radio Bacolod, pagasuguran ni Alejandro Serbanya sa ambahanon tunog sa Kamingawan. Sa Kamingawan, ikaw inday punyala siro. Kung kubos ang pananaw mo, ayaw isikway ang imunog. Hindi ako magpalupos sa higdan, kundi inday tisutin dun sa duta. Pag-igug mga walay daya, di ako magpalubog sa patio, kundi inday dira sa ugsarano. Sagaan kang panahugan, kag patuluan sa buwan niyo. Galakat ako sa dalan, kasundan ay kaniniugangan. Luwa ko dili mapugan, bangot kay nanay akong bayan. Matuod kitnan ay gali, ang sugit sinangat kasundan ay kaniniugangan. Luwa ko dili mapugan, bangot kay nanay akong bayan.
katuitan ay galing. Ang sugit si mga tao, lain gid ang mayugatan, pero lain gid ang gidikanan. Ginatamyaw ko da si Pare Rene Brinques kasi nang dalit, kasi pre bay makirang kag si Nong Ide Beliger, kag si Nong Milito, kag si Nong Tony Aguilar, kag si Itsulano. Ang kapanamyaw Alejandro Servanya, madamo salamat. Thank you, thank you. Salamat, salamat gid sa imo, Alejandro Servanya. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati pinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas Kadto kita kay Morit Jimenez sa Ambahanon, Laumi. Alang ini manang total di manang bunjing karpyo. Ito na ikalab na libre. Laumi nga imo ang akong gugma. Busa kini ang tingin. Ug banggaan imo ang tanan ni ining kinabuhi. Dalisay ug putli tinggi bati. Laomi nga imo ang gugma ko. Ikan karon unta imong pangkaon kay ginggugma ko tinuod nga maangkon mo pasalik ko diliw sa lang kadam ko laomi nga imo ang gugma ko. Ikan karon ka imong pangkaon kay ginggugma ko tinuod nga maangkon mo pasalig ko dili sa lang kadam ko. Laomi nga imo ang gugma ko. Thank you. Pinamyaw ko diya banwasan silay. Sama mula Pareet, Solano, Marimerle, kag sa Dumangas, Iloilo, Pamilya Umandak, Radyo Bilen, Rosalinda, kag Silyode. Ang nanamyaw, Moret Jimenez. Thank you, sir. Salamat, salamat gid sa imo, Inday Morit Jimenez. Ang ambahanon nagikan kay Morit Jimenez. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati pinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang Bisan ga hilayo ay ang makakadukhan ang maaluso ko. Dili pagkalimti kadlaw gabi. Taurat katanan ang pagpalang balay dapat di halungan. Bisan ga malayo ka wala ka kita ay kunang isa ka isa. Permisa kalipahay anhon mo ang malapit. Kung wala ka ang panay, mamuang pagsunggod, tugtog magatulagay. Bilin ko sa imo, dili pa kalimti ang akong larawan. Palihog tipigi, hamligid ingwingwing. Ngayon di mapirdi, samtang wala pa ako, inalang ang halili. Kung ikaw humigda sa may katringa may panig, kuhaon mo larawan. Sa uluhan ihuli ang tiska tumulong. Dumduma ang langit at magpaiway ang mga kasakit. At kapay lang tani na hindi paglintungan ang isa't kakahoy. Sa tutaman gamot pananglit damtan. Hangin niya mapasto, mapangkilang siya, lumimot magkabot. Mapangkilang siya, mapangkilang siya. Lumimot magabot. Ginatamyaw ko galat sa mga pamilya Sigumpan, Emil Sigumpan, kag subong mada sa imamayla ng palangga ko da nga magiloy si Jonil, kag si Delilah, halongan mo lang anak ta, kag subong mada sa balay gali, ang akon nga bibi nga nagapakatulog na. Madamo gid nga salamat. Thank you. Salamat gid George Misaira. Ang ambahan
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa siling tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nubia. Laida Trencio sa ambahanon, hindi ako isa kahampanganan. Hindi ako hampangan lamang nga kon hindi ka na imo nga kaligdanon matapos ang konon ang gugma kag dungog bayaan mo na lang doon ka ang pilasan. Nangako ka nga walay katumanan kayang imo gugmasagon ulam kag lamang kuba ang dughan ko sa imo gidnagangad o kapait naman nadanggan sa akon nga kapalaran. Hindi ako hampangan ngay mo taligdan matapos ang konon imong abayan. Kay kon ikaw may balatyagon makabatyag masakitan tulad mo man ako may dughan nga mapilasan. At sang tanan nga ikaw ginpalangga ko kaya nga kung gugma ginata kuna sa imo ang laom ko sa to ang gugma mo to na'y pakono-kono lang bala ang imo nga pagigugma. Hindi ako hampangan ngay mo taligdan matapos ang kunon imong abayan. Kay kon ikaw may balatyagon makabatyag masakitan tulad mo man ako may dughan nga mapilasan. Patut sang tanan nga ikaw ginpalangga ko kaya nga kon gugma ginata kuna sa imo ang laom ko sa to ang gugma mo to na'y pakuno-kuno lang bala ang imo nga pagigugma. Hindi ako hampangan ngay mo taligdan
matapos ang konon imo nga bayan. Kay kon ikaw may balatyagon, makabatyag masakitan, tulad mo man ako. May doghan nga mapilasan. Agitam na ako tras malay nga kung si Koso Junior Tisio, may Godibol, Alan Kibrar, Mike Albarazo, Barangay Robles, La Casiliana, John Canag, Totoo Ristit, Inday Kuni, kag sa pamilya sang Arial dira sa Barangay Salvacion sa Murcia, si Toto Edson Rial, si Inday Messi Rial, kag ang akon dira nga palangga gid nga mga senior citizen nga ang tanan nga pamilya sang Trincio family, tanan kamo akon ginatamyaw, madamo salamat sa inyo pagpamati. Laida Trincio. Salamat gid sa imo, Inday Laida Trencio. Ang ambahanon dagikan kay Laida Trencio, ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Soap. Makapahubin, makapaputi, makapahami sang panitandaan permi. Santon Plus Herbal Soap. Of course, ginadulong man sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas nga dosage sang vitamin D3 agud mabatuan ang viral respiratory infection. Ang Life Extension Vitamin D3 makapabakod sang aton tagsa ka mga immune system. Amo di ang bitamina nga nagasuporta sa imo lawas, sa imo korason, subong man sa imo utok. Tandaan pirmi, Life Extension Vitamin D3. Aton pamatian na nayo, si Inday Marina makahilig sa ambahanon, ayaw katahap. Ayaw katahap palangga ko, magluib ako sa imo. Minsan ang lawas nagpahilayo, mapabilin ang gugma ko. Pagkatamis kung tumanon ay sadtong aton nga ginkaisahan. Itang duha ang magaunungay, tubtub sa lulugnanan. Yari na ako nga ginhalaran mo kaginsaaran mo, nga nagpahilayo kag nagpahilapit ako sa imo. Apang walay sapayan, kuni mo ako nga bayaan. Ang tusod ko mapilit kay kapalaran. Yari na ako nga ginhalaran mo kaginsaaran mo, nga nagpahilayo kag nagpahilapit ako sa imo. Dira sa banwa sang Murcia, ginatamyaw kong akon utod nga si Rosario Buncalon, subong man sa akon kahinablusan nga si Brando Buncalon, subong man ang kanday Miroy, da kanday Bangbang,
kag subong man da sa kay Tigong Lagarta, maayong gabi sa inyong atanan. Kag dira sa asyenda tinihaban ginatamyaw kung amon mabuot nga enkargado nga amo si Ryan Navarrete, kag subong man si Violeta Montera, kag si Grace, kag si Dante Navarrete. Madamo gid nga salamat kag maayong gabi sa inyong atanan. Salamat gid sa imo. Inday Marina makahilig ay kadamo na sa nagamonitor man subong nga gabi. Hambal ni Virgie Olpinda, Action Alvin, good evening. Ari naman kami liwat ga monitor sa Celine Homes sa Barangay Estefania. Si Telma Ejico, Lydia Bibing, Jennifer Ormigos, samtang nagahulat man sa amon amiga nga si Rosita Villaruel. Salamat, stay safe. Salamat gid. Uy, may gabi lang kay Ana Signoro, no? Salamat gid. And of course, good evening kay baby Gregorio Yulo. Always gid naga-monitor sa Harana dira sa poblasyon sa Banwa, San Salvador. Benedicto. And good evening kay J Cruz, no? Action Alvin. Tamyaw lang ko sa Purok Kapi from DSB. Liog lang ko tamyaw sa lola ko kay Erlinda de la Cruz. Uy, si Nanay Erlinda de la Cruz. Kamusta, no? Erlinda de la Cruz to. Nahidlaw na ko kay Nanay Erlinda de la Cruz. Subong man, nagpamatigid ang akong mama. Anong pangalan ni mama mo? J.R. Cruz. And of course, kay good evening, Action Alvin, pakigreet gali sa akong tatay dyan sa Sitio Arangka, Bugo, San Remigio, Antique. Tatay ko, happy birthday kanimo, halong kaugid dyan, no? Salamat, Action Alvin, gikan kay Tabionosa Laurenyo. Okay, may pahabol pa si Leonard Untal. Good evening, tamyaw lang mga palahubog ko nun sang Barangay 7 Magalyon. Gamamam kuno si Leonard Untal samtang naga-monitor. Okay, Embong Jocampo, good evening. Salamat gid sa pag-monitor. Ara sila subong sa Barangay Maaw sa siyudad San Bago. Uy, madamo pa ang magahalad sang ila ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:23. Once upon a time, Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar. Okay, balik kita mga ka-aksyon sa ikaduhang nga hugnat sang inyo programa. Aton programa, still nagapamati kamo harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. This time, aton pamatian Ruth Gamala sa Ambahanon, Pinalangga. Inalang ka sa diin ka na bala, yari ako magpulat sa imo. Lapit na kag imo kaluya, himaya ka sining dughan, dugos nulong
sang himaya, ikaw ang napunan, kalakapabuhay. Sa imo ko ginahalad, sa adlaw kag sa gabi, permi ko Maing gabi sa tanan labi na gid sa kay GD Gamala, subuman sa kay Jerose, kag kay Dudi Catalan, sa ila kabataan, Janine, Jerseline, kag Isa, sa kay Parinipik, kag Brenda Lumawag, Paribin, kag Marimil Bayang, subungman kay Parimoysis Willie, kay nang Ilsa Bangwangka sa Kanlandug, Julie Vilina sang Villa Maria, kag kay Lilia Lahay-Lahay sang Mansilingan. Sa liwat man gabi sa iyo tanan. Okay, thank you, good Ruth Gamala. Uy, may gabi lang malipayo nga pagpamati kay Jojo, kag kay Donna Lumawag. Subong man kay Punay sang River Walk, monitor gid siya subong, no? And Tommy and Aida sang Kalsilingan Village. Uy, may gabi lang kay Inday Saning Serna. Get well soon, Rosario Baya. Get well soon. Noon ay law, nagit ko kayo manang Rosario Baya. Subong man kay Susan Fuentes sang Kaduhaan, Siyudad sang Cadiz. Get well soon man, Mr. and Mrs. Emil Sigumpan. Gamonitor gid sila subong, no? Sa Country Homes, Barangay Mansilingan, Guruno, Estefania. No? Si Emil Sigumpan. Okay, this time aton pamatian Noel de la Peña sa ambahanon, Inday diin ka na. Inday, diin ka na, balakaroon, nga ginlimot mo ang bukmata, wala ka kadumdum, sang saad mo sa nga kulang higugmaon mo, nga nanungala ang nasaypan, sining pobreng kailo kung adukan, bisan ginsikway mo kung may kabangganan ang akong pagtangi sa ganagan. Kag sa karong Inday diin ka na, balik daman kung maluoy ka, kay akikala imo padayunon ang pagpaantos nimo sa ako, anhon ko pa ining kalibutan kung sa akong luyo wala ka na, lumos sa kasakit ining akong dukan, wala na sing gulo
ikaw lamang. Kag sa karon inday diin ka na, balik daman kung maluoy ka. Kay aki bala imo padayonon ang pagpaantos nimo sa akong anhon upa ining kalibutan. Unsa akong luyo wala ka na, lumos sa kasakit ining akong dukan, wala na bulos, ikaw lamang. Ada gali sa Guanson no kay Migo Abada may ngapilada ng galibot pol dimbed. Kag sa Don Salvador Benedicto kinatamyaw ko lang kay kay Bibing kay Nestor kay Gamay Castro kag kay Jimmy Castro kag kay Gamay Morden sa tanan-tanan sinyo sa iban nga Don Salvador karon naman dasona. Kag sa barangay 33 kay Toto John Malayang barangay kapitan kag kay Willie Mahilom ang gapilanda. Salamat kasi mo parang Noel de la Peñoy may gabilang kay Gilbert Balberona sang watch repair shop. O yun gamonitor ko na siya, ara siya sa Libertad. Salamat gid. Willie Boy, good evening. Romena Zapatero. Ayos, gamonitor gid sila sa bunga gabi. Ay mayong gabi malipayon man nga pag pamati kay Boy Billones, no? Birthday niya subong, ika-62. Ayos, salamat, happy birthday, kag advance happy birthday kay Kiera Bacayo, buwas nga adlaw, sang second birthday, sir. Lihok lang mo patukar birthday song. Okay, at sige, salamat gid from 0932. Salamat gid. Ayos. And of course, maayong gabi malipayon nga pagpamati kay Nanay Solficia. Hambal ni J.R. Cruz. Ray Beryoga, Aragid si Espandanon, Silo Salvador Benedicto on monitor. Of course, Nobi Magapan. Maayong gabi, Action Alvin. Monitor kami diri sa Barangay Pandanon, Salvador Benedicto. Oy, Salvadorians! Good evening, no? Especially kay Gamay Morden, ang mama, pinalangga nga Iloy ni, of course, ni Action Brian, Monitor man subong nga gabi. Good evening man, kay Sir Ramon, kay Lucy Achebar, sang Talok, Barangay Talok sa siyudad sang Bago. Lee Gray Villares Achebar, good evening, salamat gid. This time, aton pamatian, Rosita Villaruel sa Ambanhanon, Himayang Nahulak. Sayot kurung sa ang angan buhato, handumon ka ba, kasiragan ka ba o kalintan na lang. Ingon sa gihaya karon ang akong galamhan, wala no'y umoy bisan jutay kining balatian. Sa luhain
taon ako nahugsan. Wala na'y duhong pindugan magbangutan. Huwag mo na gunog na hunak ang akong himaya. Huwag mo na gunog na hunak sa iyong pagbiya. Walay ko kaluoy ako magibudhian. Walay ko kaluoy ako magitanigdan. Patay na ang gugma nga kanhi puno sa hudyakat. Patay ng pagbating na lungsan sa mga luha. Kanako wala na'y birigin kinabuhi. Sukat kang naghuli kanako akong pinili. Busaking dughan sa hilom nangandoy na lamang. Ngangandoy matapos na lang ang tanan. Nahugno na gunog na hunak ang akong himaya. Nahugno na gunog na hunak sa imong pagbiya. Walay ko kaluoy ako magibudhian. Walay ko kaluoy ako magitalikdan. Patay na ang gugma nga kanhi puno sa hudyakat. Patay ng pagbating na lunsan sa mga luha. Naku wala na'y bilikin kinabuhi. Sukat kang nagpuni ka naku akong pinili. Busaking dughan sa ilong nangandoy na lamang. Nangandoy nga matapos na lang ang tanan. Ginatamyaw ko lang na sa may Montalban, dire si Gaga, si Grisel, si Robilin. Dira man sa may Sukat, Muntinlupa, si Bibi, si Toto Oret, kaga ang akon mga apo. Subong man sa may Marlika, tagig akon mga sinisa kag si Jatiya Mindoon. Dira man sa may Malabon, si Carmina kag si John Cruz. Sa Purok, sabi sila ni Gingging kag Junjun Nabaris. Kag subong man sa may Handumanan, si Miros, si Mayo, si Jani kag si Mariiti. Arimon kag sa tanan ng mga taga-barangay Estefania may kabisi yung tanan kay Virgie, kay Bibeng, kay Jennifer, kag sa tanan ng mga kaupod ka sa simbahan ng gabi. Salamat, salamat Gid, Inday Rosita Villaruel, Maing Gabiksyon Alvin, gapamati kami sa barangay Saga sa Bago City. Tamyaw lang kay Zenaida Suspen, Noli Anayan, Danilo Lirazan, kay Francis Argilias, ang maaw request ko, Kapatagan. Salamat at Mr. Teddy Togier Sr. Pabati po sa Nanay Norma Apostol, nakikinig sa Haranas Action Radio. Salamat po, Josir Apostol. Good evening, salamat kay Action Olivine. Good evening ka namin isang Harana pamatian. Always kami di pamati sa Haranas Action Radio sa Barangay Makilignit, Isabela. Salamat, Wilbert Vizen Espacio. Habal ni Ana Zenoro. Wow! Sige, may gabi man kay Hernando Mendoza, Action Alvin, ari kami diris Tangoba. Tamyaw lang gali, pamilya ni Mendoza sa Barangay Tabo. Uy, Luknon. Si Manwa. Oh, ayos, salamat gid. Ayos, kay Kiring Mendoza, good evening. Action Alvin, may gabi from Charles Silado.
Nilyos. Okay, this time aton pamatian. Magandang gabi po, bayan! Winnie Pautan! Ginatamya ko sing may gabi dahil sa kadawaan sila kay Indepol, sa kay Dudong, sa kay Tunit, kag subong man sa kay Mama, sa kay Nining, kag draman sa uso sa ila kay Nunoy Simi, kag sa kay Palo, kay Pibi, kag draman sa barangay kadawaan sa iya ni Nining Pato, may gabi kag subong man sa kay
Lando Trinidad, kag kay Noel Piranya, kay Ma'am Brinkes, magandang gabi po. Bayan. Ban. Ati sige. Good evening. Malipayon nga pagpamati kay Julia Alanza, no? Julia Alanza sang Hacienda Bendito, Barangay Alangilan. Pagpanamyaw gikan kay Nonoy. Salamat gid, Nonoy Tahom. From 3005, good evening, Action Alvin. Ka-monitor kami diri sa Purok 1, Barangay Nagasi sa La Carlota. Kay Mercy and Boy Salmurin, Dolor Catinoy, kag Esther Isubungman kay Carlos de los Santos. Madamo gid nga salamat, no? 3005. Good evening, Action Alvin. Request ko, ikaduhang bathala, ikaw makanta. 7272, may gabi, Action Alvin. Si Emil Sigulpan ni Lihog lang Tamyawa. Sakon kumpare kag kumare. Gloria kag Bert Bitars ang Salvation Village, Victoria City. Ga-monitor gid sila subong. Baw salamat. 724407. Good evening. Layo ko lang ko Tamyaw. Kay Pedro nga nagapamakal sang scrap sa Barangay 39. O gapanamyaw si Sonia Baira sang Rosal Takuling 4407. May request pa diyo. I'm sorry, my love. Siguro instrumental niya. Alaala ay ikaw. Gusto pa nila mabatian kanta ni Noel de la Peña. Pag-ugsad kuno sang bulan. Ati sige, dugay-dugay. Pero this time, aton pamatian. Nonita Kaburnay sa ambahanon sa aton pagkitanay. Idali mo ako, Kol paanda yun ning kasing-kasing ko. Kundi ko hikitan ang imong larawan. Magsubok yun ning akong ughan. Sa mong pagtilog mga pahiyon, maulaw ako sa imong kaambon. Sa wala udamha, di bati udayon ang mga way kamatayon. Sa nabausap ang imong gibati, sana ikaw ang ugma mong puti. Ani-aning lawas, kahulat kanunay, sa matang ison kong paghalad. Sa sulti sa paghigugma mo, aron magmalipayo naon niya ako. Na ikaw kung ako ang mga magtrato, di manugay papakasal ko sa imo. Sa nabausap ang imong gibati, sana intaw ang ugma mong putli. Ani-aning tawas, kahulat kanunay, sa matang ison mong paghalad. Sa sulti ko sa pagigugma mo, aron magmalipayo naon niya ako. Na ikaw kung ako
sa imo, di madugay, mapakasal ako sa imo. Ginatawag niya ako na ganin sa minuyan mo siya si ang family na patarang request nga kanta kag si Bernadette. Maayong gabi na sa tanan nga nagapamati diri sa Aksyon Harana. Bakulod kag sa Iloilo galing natamya ko ako pakaisa si Banjilin Isuan barutag kag akong nga hinablo si Pastor Isuan. Maayong gabi na lang kas kabangkalan inayawan kag kadiling sa isyo. Maayong gabi na si Juta ng tanan dira nga nagapamati ay nagapanamyaw nunita ka Brunei diri sa Aksyon Radio Harana. Salamat Gizemo Inday Nits Nonita Kaburnay. Inatamyaw man yun ni Baby Gregorio Yulo ang iya tatay si Dolpo. Subong man kay Janice ang iya husband ko no ga monitor man. Salamat gid monitor sila sa poblasyon Don Salvador Benedicto. Damo kita ka Salvador no. Salvadorians again, good evening Action Alvin. Request ko instrumental Once There Was a Love. Mayo ni no, kaya tani. Once There Was a Love. Sige, Once There Was a Love, karon dugay-dugay. Madamo pa sa magahalad sang ila ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:58. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kaya pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito. Nasayod ka, ikaw ang gipakabathala, ning alaot nagaanto, kasing-kasing sinamara, may adlaw dan magbasol ka, sa palad ko ikaw silutan, nasayod ka, ikaw dahil akong gipangga, nasayod ka, ikaw ang gipakabathala, ning alaot nagaanto, kasing-kasing sinamaran, may adlaw dan magbasol ka, sa palad ko ikaw silutan.
bali si Inday Carmela Toledo, kag si Jojo Cruz dira sa Malabon Metro, Manila. Kag dira sa Purok Sabis, ginatamyaw ko si Jumidis, kag si Nita Abanin, si Lucy Magada, si Leticia Alegre, Joy Alegria, kag si Monico Tabulong, subong man si Marcial, si Linda Kambunga, subong man si Gingging, kag si Junjun Nabares, kag dira sa Abuanan, ginatamyaw ko si Rene Brinques, kag si Margarita Brinques. Ang nagatamyaw sa inyo si Karing Toledo. Salamat. Okay, salamat Doña Hasmin Galagate on monitor. Ubuod na si Madam Irene Arabi. Sampal ni Action Nelson Pateño. Daw madumduman kuman ang kaagi ko ba. Dagan! Ana ay iro. Salamat, 75 stars gipadala niya. Oy, may kabila, good evening, ka-aksyon patamyaw lang sa akon amay nga si July kag si Susan subong man sa mga anak ko sang Bago City. Salamat, Ravi Cyrus Barba. And sa Bordo and Emalay, good evening. Tamyaw ko lang akon bana nga gwapo si Jojo sa Barodo. Ayos. JR Loquinario Tronco on monitor subong gabi. Salamat gid. Si Gilbert Cantor, sir, good evening. Ay, daw na ko kay parang Gilbert Cantor. Ka-monitor good siya. Subong gabi, ayos sige. Baw, damo-damo po, may mga request pa. Ang balila, Action Alvin, kantahan na bala, ikaduhang batala. Dugay-dugay, sige, kung kaya tani, kantahon tagi dati. Sige. This time, aton pamatian, paring Losing Piskadero sa Ambahanon, Pangandroilan. Sa pangandoy lang kita duha nagahigumaan gisawan taduha daw langit nga kalipay sa pangandoy lang katugan kanino at tanan nahigog noon ka ug walay lain pa hinaot pa matuman ang mga pangandoy ko matuman ang mga pangandoy mo igampok ko nga dunggon mo hinaot pa sa akong pagbatana ka sa akong kiliran saklayin ka Upilit ka sa dampo lang nakita ko amuhila ka ug sa mga bukong mo ang mga kagulanan ko
Brinques, kagawad Rene Brinques, Ma'am Alma, adre mas may katabla baybay, sa kay Panito ni Bernel, kay Mare Flor, kasi bumod sa kay Yolanda, Evangelio, kag mayo lang kali gabi, sa may sindatunangan, sa kay pare Eliseo Olivas. Pare mayong gabi, ang nagapanami ako Losing Piscadero. Salamat gisimo parang Losing Piscadero. Happy birthday sa ako na po, Jessica Estampa. Oy, kaponitor man ang family Lomiano, Lucia, Edgardo Lomiano, family Estampa, Jeneline, si Jeric, kagsubong man ng Estampa sa Valladolid, ga-monitor man ba, say thank you. Oh, mayong gabi man kay Morito Lizares, kay Bibing, kay Mera Taiko, kay Jocelyn Lizares, ara man ga-monitor. Of course, Pamilya Ferrer, especially kay Marlene Ferrer. Oh, gusto nila pakantahon man si Kon. Dugay, lapit. Pagkatapos mo, ako dayon. O, sige, this time. Ato na pamatian, sabat ni Mrs. Nga Bala Violeta Piscadero. Nga abala, nga imo gibayan, nga abala, pag nanugid ang kabangdanan, daw malumos sa lakas na kasakit, kay gintilasan mo ang dughan ko. Nga abala, nga imo ginbayaan, nga abala, kag nanugid ang kabangdanan. Sikway mo na wala sing kaluoy, inidughan ko nga nagamoy mo. Gilahibian ko ang imo pagtalikod, kay ang akong dughan nalaton sa kalisod. Ganino nagahulat ako gihapon, nga magbalik ka sa luyon ako. Adaragan ko sa Kapitan Ramon sa Katambundo, gulmatik ko, kanita gulmatik ko, may gabi, kaya may gulmatik sa inyo. Sa tatanan-tanan na kaya katabla may gabi. Gi
Men Gargati, Irene Arabis, kay Chris Aranyas, kay Sharon Aranyas, may gabi, may pagpamati sa inyo sa buwanan, sa kay Maricilia Mahilom, kay Mari Ami Arimas, kay Kagawad ni Brinques, kay Ma'am Alma, kay Ma'am Margarita Brinques. May gabi ka may pagpamati sa inyo tanan-tanan. Maing gabi malipayon man nga pagpamati kay Julius subong man kay Inday Gamay, Elvin ang niyabana nga sa Beltran, Borinuk, Dudoy Carmen, kag subong man si Inday Sandra. Maing gabi man kay Susan, Rosa, Roberto, Luque, Luque, no? Sang Escalante. Abi, ang gawantaan na yo, si Inday Emma, Kabalida sa ambahanon Kasubo, Panumdumon. Kasobong nga panumdumon ni atong kagabion sa imo pagkahilayon ambot nga ang ating kaligdan mo man ang atong hugman sa hapon wala kay kaluon. Si pastor sa BBC nga obra, may gabida sa inyo tanan kagina. Tamyaw ko tanan ang mga sidab mansano kag si Junior. May gabi sa inyo nga tanan. Si Taknoy kag si Bambe. Pagambal ko ng Taknoy kadlaman sa dayan. Nalipay gid siya. O, sige. O, si Bambi. Taknoy, nalipay sa imo sa Sige, si Bambi ko no nalipay gid. Sige, oy magabi lang ha kay Melanie Calvas, no? Ga-monitor gid sa subong nga gabi. This time sa request pag-ugsad sang bulan ginayo ko gid niyo, Noel de la Peña. Halos pa lang ang magdumdum
daladalahon ang kalisod kong naangkon daw dili ko nagigmaangkon ang magpuyo nga isahan itugyan ko na lang sa langit kung anong mga kong madangatan wala tungtong ang pagugsad liwat sang bulan basi imo nga maangpan wala tungtong ang pagugsad naman sang bulan nga nanging saksi sa tanan dagali sa barangay ng Silingan agi tamyaw ko lang si Migo ko gali kiri pila na ni kabulan patamyaw ya mo plak ng dumduman kag sa Don Salvador ibalik ko liwat no sa kay Migo Tilo kay Digoy kag kay Ilse kay Inday Sima kag kay Dodo kag kay Dumi may gabi na sa inyo ang nagapanamyaw si Noel de la Peña. Salamat kasi mo paring Noel de la Peña. Uy, si Reyna May. Kag si Chukoyon monitor sa bunga gabi. Hambal ni Mama Sonia. Uy, may gabi lang kay Via Francisco. Tamiyaw niya ko no, Jocelyn Francisco. Sang barangay Binubuhan. Subong man, greet ko lang kay Mamang Ami. Palihog kay Pang Indo, kay Tatay Rudy, kay Tito Eddie, gapamati subong sa sitio Kandusong, sa Silay Yosa, gikan kay Annalyn isang Bago City. Salamat Annalyn Hardinico. Are, paborito ni Paring Waning, Linda Parcon, sa ambahanan handumanan ko na lamang. Na lamang ang mga kasuko ano ba lang akong sala pag sa'y nalimugin bayan wala ka man lang naglisensya tunon ko nagidla ang akong kapalaran kung gusto mo manginhilway iba'y ka sa loyo sang iban wala ko sang mahimo nagkakadapat banda na ikaw tagaan kahilwayan bisan pa ako kinasakitan nga matula ka sa ako kung ina ang kalipayan mo
bisan pamasakit. Ang akong nyaduhan pagabatonon ko kunina ang kalipayan mo. Bisan ako pinasakitan, matula ka sa akong maing gabi landa sa balay sa akong kabataan kay Rosjen kag kay Isad kag kay Lucia sa ilan ni Bulog kag sa kay Parid Junior Malakad kag kay Marie Rose. Maing gabi landa sa inyo tanan. Ayos, salamat gid. Pa-shoutout lang ko da, family Siron, family Rael, sang Valya Dulit, sumungman kay, salamat Jonel Seron. Good eve, gamonitor kami diri sa SP Village, sa Harana. Ayos, salamat Maria Felo Baton. Hi sa mama ko Jocelyn Francisco, sang barangay Binubuhan, from Via Francisco. Sumungman Grace Force, maing gabi sa tanan, Action Alvin, madumduman ko gid, no? Ang mga bulan, bao mayo. Madumduman ko gid, nga, ang ini nga kanta saksi, pa ang pagsugad sang bulan. Akong classmates sang grade 4, si Kiwi, nami magkanta. Thanks, happy, salamat. Happy birthday sa Amonis, Ma'am Fema. Ginay o Gimay, best wishes. Salamat Via Francisco, salamat gid. Ario sa request nga ikaduhang bathala. O ti sige. Simba ginalaran sa kanunay ang imong kabuutan, ninindughan kay ikaduhang bathala nga akong ginaludhan sadlaw nga tanan. Ginatugan ko na sa kanimo ang tanan, nahigugma ako nga kanimo lang, inay sa gubon mo inigibati ko, di pahiyong kalang og nipahulay ko daw sa kasing-kasing mo may dapit man ako. Pakita at kahayagan mga panganday ko, limsig paglako, limsig kaluoy nga magapahi
may katahap ka man. Wala sa panunduman mo, wala na ang tanan. Ayaw kalimo, ayaw pinangga, ikaduhag ko ikaw nga bathala. Limsik paglaho, limsik kaluoy, nga magapahid sa mga luha ko. Kung galing sa gugma ko, may katahap ka man. Wala sa panunduman mo, wala na ang tanan. Ayaw kalimo, ayaw pinangga, ikaduha ko ikaw nga bathala. Ay, magkabilang ha, kay Candido Gildoro. Pwede siya kuno ka-request, usahay. O, sige. O, ang inyong request ha, mga instrumental songs, Dugay, Dugay, Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:38. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre. Kita mga kaksyon sa katapusan ng ugdat sang inyo programa. Aton programa still nagapamati kamuharana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Uy, may gabilang kay Nonoy Manggubat, subong man si Nong Dolpo, Nong Dolpo Manigos, kamonitor gid man sila subong nga gabi sa Barangay Villa Monte. Salamat pa rin Nonoy Manggubat. Arina sa request, Sorry, My Love.
Sa rhythm si Pareng Lusing. Sa request ni Sir Rudy Palma. Maayong gabi lang ha, kay Sir Rods Palma. Si Papang Rods, good evening. Sa request ni Sir Rudy Palma, Alaala ay ikaw. Tapos na. Mayara pa. Request naman ni Papang Martin. May request si Papang Martin ang numero 1 na piloto ni Papang Rods. O request niya. Kag-request man of course ni Maria Pegose, Once There Was a Love.
maing gabi lang, Action Alvin, kapamati kami sa Barangay Tangub. Salamat, Josel Sigunya. Kay Via Francisco, magulang ko si Chrislyn, kapamati gid subong. Salamat, salamat, gid. May palagas nga request ang taga-Banwa sang ilog. Bisan duha lang kuno kaminuto, si mga Manong Bundo, kag si Telma Villarma. Oy, Villarma family sa Banwa sang Ilog. Good evening. Ang request, malagsanay sila. Kuratsa. Ay, abaw. Grabe lagsanay kuno nila sang pamilya Villarmao. Lagsanay sila kay kanahmit sang saot nila. Yos ati. Sige, sige. Ay, abaw. Gusto ko pa. Abang ang aton oras hindi na magtugot. Sa pangalan ni Station Manager, Ma'am Nona Di Maala Magbanwa, upod sa aton News Director and at the same time, Production Chief Action Rex Cantong. Madamo gid nga salamat Sir James, Sir Henry Spulgar, thank you gid. Damo gid niya salamat no sa aton mga haranista. Maghibati ay naman kita sa madason nga Domingo. Ini ang inyong action Alvin Graba. Mga ka-action in kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Diyos ka Bulacan, kabulakan, siling-aling. Kami ang malakan, agad niyong mapapiling. Walay ni bakanay, walay uning-uning sa doon. Mindos ang gabi-gabi, paugali. Pahuli isang siring, batak na hanggang. Lumiso ang patrol, ay buot mga lala. Udalang mga mo, sakay, pangabos ka bulan. Ang tumanan kung ka, niyang wala na. Isip sa pangaban, sa senyor tagalan. May batang dalaga, dalpis pins na punan. Kung sarang mahimo ang di, napangabay kami. Ang napauli sa dilimang lugar. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng